AYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:44. This time check is brought to you by this time check. Starmay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide, mga pangalagad naman kita sa labilini sa kaoras. 13 minutos karong adlaw, Lunes, Petsa 17. Lunes sa edisyon sa iyo siring palatuntunan sa grandan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siring nga mga correspondent. Sa liwat naman nila siring pagdurong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report. Blatter entry. Record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton siring kapolisan.
Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong siring matakag durunggan oras sa kabiyo ng atong siring patrol to Crosswind Patrol. Kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato na maliwat nga bantayan. Kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back-to-back sa aton nga piloto. Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, update sa pinakaulihing COVID-19. Subong nagahambal sa TV ang aton presidente. Base may mga signifikante karon nga mga anunsyo presidente. Pag may time, dalon na ni Action ang Defensor sa aton news center. Opda magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Builog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbango. Ang pwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sa nagadang Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanoa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 10 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Manaya-naya ang lakat subong sang panahon ba o mainit man ang tsimpo subong gabi no? Ga usbong gid ang kainiton sang panahon. Nagasakay kaslakyan ti daw mayo ang dupoy-dupoy sa mabugnaw nga hangin eh. So kung nagapulupungko ka lang sa panghigaron, bao mabatsagan mo gid nga daw pati ang dupoy-dupoy sang hangin. Daw kainit nga imo sinima batsaga, no? Sa kainiton sang panahon, balik subong nga mga sinimana, extra lang gyapon nga paghalong, ha? Dala na ang paghalong man ko nagamaneyo ka mo, sang salakyan, may aksidente naman da somewhere sa syudad sang Bago, ho? Doon nagahibi yung adlaw, nagahibi ang simana nga way gid sa aksidente. Worst kay may mga mapatay pa sa aksidente. Ilabot sinati of course ang aton nga panugyan gihapon, social distancing, wearing face mask, face shield, paghugas sang kamot gamit ng habon, pangdulo depensa sa COVID-19 nga ti daw away gyapon ga untat. May ara gyapon mga biktima sa COVID-19 in spite sang mga panugyan sa aton sining ahensya sa gobyerno. Muna nga mintras tanto ay patama bakunahan niya i-sustain tala na kag i-maintain talang gyapon ang mga health protocol nga pang depensa sa aton sining lawas. Para nga malikawan ta ining hindi makitaan nga virus kag makahaladlok nga sahi sang COVID-19. Mga masga diri nga pagtipon-tipon damo
Kulo pa iway tanay, no? Samo naman ka pamangkot sa akon kung may biyahe o kung wala, oh. Pero sumundo, sige pa biyahe sa mga kwan, paskrap kagruro. Idalata ni Bikaron sa observation report ni Action na Jan Diaz. Unang halong-halong gid, ha? Update diri sa Action Radio. Kinanglan nga ara ka mo perme nga lantaw sa aton sini nga Facebook page. Para hindi man kamo maulihi sa mga update sa balita, espesyalmente nga nag-atubang kita gyapon sa ang padayon nga COVID-19. Ang pagbato naton sa Miss Universe, o way gid ka kwan, way gid ka ratsada kakarang kaga. Hasta lang sa 10 finalist. Way na gid siya madala. Sige lang. Wala mo pa man na chimpo kag time nga makabato naman kita na suntuig kaluyan. Tanting raman ang aton nga pambato nagaratsada kag nagaarang kada. Happy birthday gali karong adlaw kay Action JM Baikin, ha? Nga nagahiwat sa kadlawan karong adlaw. Alin diri sa imo ka pamilya sa Action Radio. Kay JM Baikin, happy birthday. Podungan gisila birthday ni Doc Ramil Oyo, no? Kay Doc Ramil Oy, happy birthday. More birthdays to come, more life, good health. Para nga madamo ka pa nga mga pumuluyo nga mabuligan sa Bacolod kag Negros Occidental. Si Doc Ramil Oy sa man sa tao nga masyado man ka mabinuligon sa isang kitaho yan. Ng mga negosyo kung isa ginakaluyan man kay ti ang grasya nga nagabot siya ginapalaptay man sa mga tigado, no? Sa kay Doc Ramil Oy, happy birthday. Alin man diri sa imo kapamilya sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:56 na. 4 minutos para bilin antes kita magaungot sa tak ng alas 10 ang atong kapulisan. Arana Police Visibility Saturation Drive o Plan Bakal o Plan Sita. Arana sila. Sometimes nagakandak man sila sa mga random surprise checkpoint sa pila ka mga lugar diri sa Metro Bacolod. I would remind sa aton nga mga kapulisan sa Bacolod, ha? Basta gani gaduty, ayaw gid magtulog, ha? Magtulog lang may mabugtaw gid. Ang pagtulog nyo, hindi niya sininga tayo yun. Isa 2 ka oras, lawig na nga tulog, eh. Putante may gabugtaw nga mga upod nyo na sa police station para nga kung may magpanawag, dira ka may pablater ka pa pangayo, police assistance, may kwan ka mo dayon, may ara ka mo dayon nga pag-responder, ha? Muna sa buong ati, medyo kabalo makita sa trabaho sa polista. O ilabot sa ila routine nga trabaho, isa, dala pa ni sila sa nagapatigayon sa contact tracing. Ano nga itong kapulisan na makapoy-kapoy para sila, pero ang kakapoy hindi lang rason nga bisan duty mo matulog ka.
kuan lang gamay, piyong-piyon lang kadali. Para nga ma-relieve ang kuan, ang kakapoy. After that, bugtaw gid kay dapat pasudlon tigis paminsaron ta nga naga-duty ta. Pinasweldohan ka sa tawo para nga hindi magtulog sa police station, hindi magpanira sa police station, kundi magbantay. To protect, to serve sa aton nga mga pumuluyo. Ang unang importante des tanan. Gusto to yung natabo sa EB Magalona, matabo man sa aton diri sa pila ka mga police station sa syudad sa Bacolod. Puwera palayo lang. Check na nga to sa Liga Patrol to, si Aksyon na John Diaz. Ang report na Aksyon John Diaz, giladulong sa inyo sa Bacolod. Sa paglibot-libot ni Aksyon na John Diaz, back to back. Kay Aksyon Papang, Nixon Tahom. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol. John, may gabi. Alright, the Golden Boy, good morning, good evening. Doon nagkakalipat ka. Oh. Alright, the Golden Boy, good evening. Mayang gabi, Aksyon na Rek. Lain maging sa busog ko pala sa mga pagkaon na rin sa aga hasta maghapon. Tugtog maggabi may bilin sa gihapon. Gusto na. Oo. And the birthday boy is not around because it's his birthday today. And the bilao is so special. With the matching sauce. Amin ako lang, pero mong dapat sauce. Sauce gani. Na sa dapat, ha? Dayo lang kapag saw-saw sa sauce. Damo may nagasulod-sulod rin sa mga pilag ka mga establishmento komersyal sa may downtown area. Nagali na kami sa mga badan sa Ginay. Ginlibot na namon tugtog siguro siya nga area to. Apor tigre ka dulong dito aksyon erek doon masado mga street lights bala. Suga sa dalanon. Apor tigre ka dulong di ka gito magpatuga-tuga ko ni mo lakyan na bido. Hindi ka confident pero ko sigurado nga makatayo yon lagan sa layo nga mga distansya. Ako wala suga ang imo nga motorsiklo kung sa lakyan nung kakagidigto mo patuga-tuga kinali alang-alang ka magdalagan ka puli. Bila ko magpanglakat-lakat ka na lang bla. Purti ka dulong sa mga areas dito sa may Abulapos Kabuanan. Then may lulutsan na sa Glaxonerik Pamursa, no? Pasalamat ko kaya kuno podlagawan. Kada mo may ginauyab-uyab. Tandagid sa mga lulutsan. Ano isa to tarang yung mga ka-aksyon? Dari kayo nagtiner kay nami di pinipili kung may kulukarta ka na bra? Kaya nagkasuldo ka na, pwede ka di ka pinipili sa mga baligyaan sa may plaza. No, mayroon na di aksyon na rin ang mga stall, di ba? Nagbukas na di sila eh. No, makita ko diyo, may mga baligya dre, may mga bayo, no? May mga ari, di ba nga baligya, like iyabi ka pa motorsiklo. Subong ka may uso, mga ride sa mga bukid na bala, mag-grupo-grupo, riders club, na, amo na subong patok, subong mong, basta sa doon mo lang kinangkas mo sa riders, masawa mo, nalib na lain-lain ako ka, malagsan ka. Amo na uso, subong mga bago na ride ka, pag ride mo, dapat may angkas ka. No? Kung wala kang kasi do kalaway guro nga iban kita mo tubo mo ayos na may pilo partner sila ba? Kung wala kang kasi hindi ka na magugupod sila tirintirin una ka na lang to kay ba simple sa sobra mo kaluoy madisgrasya ka pa hindi ka tutok sa mga pagpadalagan amo na ganyan bal kay na ulong hampang lang na pero dako gina ang epekto yan mga gabi kagawad panoy anhaw blas ng barangay Mansilingan Boss Carlos? Carlos anhaw sa ginang numero 1 sa mga hulong hampang na aksyon erek mong bali ni gumbrana nila ni hampang-hampang lang pero makadisgas siya gini kaya ginat mga sa bypass dahil bypass ginaya si Police Captain Elmer Bonilla sa Station 7 Ay gali antes o kaya magbatsiya sa kaina sa ginkantuan nito aksyon erek kaya nag-bypass pa to sa friyaw gani bypass ko rin Ngagaw pa sa nga daw to sana kay na tapos nga daw ka ginaw. Sige lang nga kati una yung tupad na dakop ding raano. Wow. Bakit mo lihi ka to karon? Bala tingnan worship man to. Alo ka to time may ginitapos to karon nga batik gito dayon. At ginagabalo ba bas nila kay na, duwa man to nadakpan. Oo. May to kumanta nadakpan aksyon erek. Ba?
Oo, may magkanta kay Makon mo, dakpan na sa sige puloy laway kanta, ya. Doon na siya mong. Basi bangag. Man laban, giring, isa ka nagupod yun, gano'n na ito, murarat lang tumataya sa akon. Gaturong mataya. Oo, gaturong lang mataya, namin po ito sa ngambal, ya. Ano ko no? Welcome, sir. Naman, sa ito hotel ba? Ito bisita yung kasulod sa hotel nga. Welcome, sir. Itay mo. Good evening, sir. Oo, saan ba napasunod sa akon? Wow. Kay ang ginapapong ko sila napit sa pertahan. Oo. Yung pertahan, binila, wala lagi sila kinipertahan niya, pero do design na lang do ang entrance. Oo. Ikapasaka pa lang ko. Malis ako, sir, sulod sir, diri sir, oh. Katapusan sa tuloy na dakpan, makapasulod. Welcome, sir. Kung mo, sir, diri sir, oh, welcome, sir. Aba, di pa sulod. Kini sa ako, kung mo sa ikaw na dakpan, ha, no? Oo. Teka, luoy, to kami bata sa nga gamay, bala. Ang nadakpan, ang mo gini-aksyonik basta sa mga illegal na droga niyo, may mga bata, sila ba nga mga gagmay pa, bata, pinapasok ko, wow, akong 3 katuig. Sa iya gatiner, sa iya balag amagaw, hindi magaling siya, ti portingoy-ngoy ka bata, amo ng mga kaluloy, kisamong, ti ambal ka mga pamilya, ya, hindi magunta, tibi. Oo. Ti ambal, sir, doon na lang namon, sir. Oo. Ti ambal ang pulis, pwede man giling kay ti turnover, tara na sa DSWD. Oo, kay minor. Oo, tiyambal mo sa nadakpan, na ano mo ganyo may padala nyo na sa polisi man. Wala ko na ganig yung baligya agapon. Marason pa. Okay, mambal na galig, gapon galig, ginabakal ng bata iya siya. Ah, Yung bilang, wala ko na ganig yung baligya agapon, bata ko, padala nyo na sa polis. purti na. Ati, tanga sa pamilya ko na, ibilin da, hindi ko na ipagpadala iya, Victoria. Wow. Amo man ang iya, mo na pagpalangga is bata iya. Oo. Kaya kita mo, ayagin baligya sa iban. Oo, gani. Mamangkot sa ibaligya mo taning aw. Nano yung kwarta mo. Ang balik kagawad pa na yan. Nawin mo ang pangampang. Lani pero doon hindi ni ustong imo. Hindi na ni mo yung ustong yung mga opisyo. Ang pangampang na nga ro lang. Pero dahil na nang imo yung lakat ya. Nako mo na doon dumaan mo mga baligya pa ng kabataan. Ito hindi insakto aw na. Gani. Oo, may mga baligya ka din sa mga downtown area, bala. Dari kay Pilipili, namin hindi mga baligya dari, no? Barato pa, burubado pa na di. Kaya rin sila nagbukas, may ala pagin mandra nga mga areas, nga daw wala pa na butangan gid sa mga baligya. Pero halos kalabanan na, especially dari sa may Gatuslaw, yara na dari may mga taslanib lang ng mga short, mga mayo niyo. Kita mo yung mga sin, 120, narikin na mga punda, bala, mga punda, do mga burubado, do mga limarsen. Punda na sa ulunan? Sa ulunan la, ibang rin nagpapangumpra mong Okay. limasin mga baligya kay Nadri. May mga kortina, Ato mga 300, tag 50 ang bilog, pero bulugag may na kortina. Hindi na ko tag-asi mo yung bintana, doon hindi giniguro kasarang. Mga sunod-saktuhan lang niya, pero ti kabalo ka naman, para niya makasarang, no? Sa pang-pang mga presyohan ay, na amo rin may mga alibi, may mga sandal, ari di tanan na damo di burbrigya sa may plaza. Amo para sa ano niya, siguro pang New Year na siguro ka Christmas, sila nga preparasyon, timplano pa din sa nagkastar, Okay. Mayo pa lang para una, pagani ang filing sa COC, tapos Pasko. Pero mas Mayo man na Pero timplano. may manakaw daw, wala pa sila kalapaw sa dalan da, no? Why man, kay gimutanga, hindi ka bitaw, bi limit. Okay, good. Ang baka bitaw, hindi ka ba di pwede ka lapaw sa dalan, kay nalibla kung maglapaw ka madre, Oo. kagang kapili, ari na sa dalan dampe, Oo. kita na yung mga oros-oros daan ng mga driver, Yeah. madalas sa kamo pa mamalayran. Oo. Ate, mas mayo nga hindi na sila maglapaw. Dahil sa sulod-sulod dampe, kay para likaw sa disgrasya, no? Kay tabot na ng ligad daan sa reporter, daan sa Comelec, dinalasa gito ka driver, doon mo siya ko, di gisi to. Sila gito katahi ang ulo to sang reporter to sa TV. Gani. Dapat gid, no? Halong-halong gid. Hindi na sila maglapaw sa dalan para nga tayo yun ang ilang negosyo. Oo, hindi lang. May kabalubligya, diri ang mga mani-mani, kung magbakal ka, hindi kaya magtalikod sa dalan. Amo gina dapat na reminder sa example may kabaligya darabi nga hindi naman ikawan mo meron nga stores tubangan tapos sa tabok kina may nakabaligya dara nga mga mani balot hindi kaya magbakal nga diri ka talikod sa dalan dito ka piyak ga libot ka kung hindi mo na duldul bayad mo para safe secure kaya kita mong nagasugata amo na lang babilang sugataon sila hindi sila pagtalikodan kay kung karon talikod buli karong gwa sugata
dos lang, para makita, tagil ko na itong ilang posisyon. Oo. Ako ginang maayo, senadora, ako gina-atubang mo, gid. Wala nami gid man, di ba, nga atubang, ay ka mo ya? Yan. Speaking of dalasa, bang karon nga gabi ito, may gintalasa man to sa may abuanan bago to ho. Nakakadto ka mo to? Nagkadto kami to sa nga gabi, pero Te? pinadulong no sa lugar. Ate mo naguro nga damo may aksidente. No, kag isa pa, kabalo ka subong, damo subong nga kayo ay dalan. Bisan correct. kilit ng dalan, tamburong, drainage, ginakayo subong. Ito na. Ang mga stockpile na, kisama butangan sila warning, pero hindi na yan lang nga nag-i-block kung makita sa layo. Oh. May butangan stockpile ahead. Alam mo, stockpile ahead nga makita mong karatulara, karasubangan niya. Dapat Eh, hindi na reflectorize makita, pa Andra. nung. Dapat yung early warning, ginaksyon ka. Pag-reflectorize. Tag-reflectorize, sakto ginamo ng term ginapangita ko, reflectorize dapat. Correct. Galing kasi wala early warning device, na reflectorize, tinatabo siguro, dasig-dasig siguro pagpadalagan, pagkakita isang karatula, ara na sa iya at tubangan. Narado ya. Kundi ginarado yang stockpile, ang balman sa ibang taas man. Tiway siya kataklad. Nakataklad, gito kita mo naglumpat sa tapyak ng stockpile pagid. Ako na mo naglapaw gisagli ya. Oo, nabunggo. Tapos ang lain pa, kaya ang unay nga nabungguan, bato, mga lagko nga bato, tumpok-tumpok mala. Lulinggo na sa kuan mo sa motocross mo. Oo, racing. Anong salakyan ni dyan? motor ni siya, Motor. Doro, sinib lang nga motorsiklo mo. Tapos siya lang isa. Nang hindi, ang lain di, kay ining mga sakay sa motorsiklo, actually do tatlo ni sila kabilog, gang kasanay. Tatlo sila sa motor. Eh? Oo, tatlo sila sa motor. Dapat duwa lang atani na. Itong tatlo sila. Daduwa lang, gid. Ano na, balabal? Oo, ano na, balabal? Ang mga ganang bagay na makao, ano niya balabal nga, tagpilagi sila kabilog, ang gang kasanay sa isang motor. Grabe, no? Ate, ang matabo sinidiri, kay inaksonere ka, ang driver, lalaki, no? Oo. Ang driver, taga dari sa may barangay Sumag. Taga Bacolod, ni sila tanan nga tatlo. Okay. Nang Rusi ni siya, ang iyang motorsiklo, do scooter type bala. Tigamay eh. Oo, scooter ni siya, nga hindi ni dapat yung pang tatlo katao. Oo. Duwa lang gini katao, dapat rin makasakay sinidiri. Kasi kung ang tatlo nakamamam pa na. Amo pa ginang ang basang pulis, sa Malipulis Lieutenant Joseph Haro, ang bago nga deputy sang Bago City PNP, under the supervision ni Police Lieutenant Colonel John Joel Batos Batusan. Ang bagay ni Sir Haro, nag-refuse nga hindi pang ipa-record, hindi gusto sa mga biktima ipa-record mo. Labi na mga babae, ito nga upodya. Ang natabo, gimungguan nilang stockpile. Pagbunggo, ito naggamay lumpat, pambilad ang motorsiklo, may dugo, gitong ulo, to kung lawas sa babae ito. Wow. At itatlo ni sila, Dovin Alagos, inisang name, 20 anyos pa lang, taga barangay Punta Taytay. Ay kadua si Micaela Alnito, 19 years old, 19 anyos. Wow. Kag si Nisel Delgado, 20 anyos, tanan ang duha ka babae, taga barangay Sumag. Kaya ang bagay ni Sir Haro, wala sila kamalo, subong ko na nung ilagad-gad, nga mo sinauras, curfew na, malakat pa sila sa may abuanan. Kung taga-bago, kung taga-bakulod sila, okay lang kung dari sila maglibot-libot, kaya alas 11 pa yung curfew. Magpabago kaya, alas 8 na yung curfew sa abuanan. Kaya tabo ang aksidente, tila na lang kaminutos, antes ang alas 8. Diba si Kingagaw sila to puli? Hindi kayo na direksyon ko na bakadto ka ba pagwa eh. Okay, pag going pa buwanan pas lagli ya. Oo, going pa to digto ko, no? Ang baldari, doon mo ba na pamangkot, hindi man nila pag-iput into record, hindi nila pag-ipablatter o kung ipa-record sa polis, hindi nila gusto, no? Ganyan baka polis, SOP na nila, ya. Kaya dapat ginakagtuan, gina-investigaran nila kung anong kasatabo. Kung buot, i-blatter na sa pulis, kung hindi sila gusto nga ilawagon nga lang, nila, pabutangan nila not for broadcast. Oo, refuse lang niya to record, ilagin butang mong. Kaya balisarya, kay refuse kay record, may investigation kami gyapon, kaya nilusokton kami nga, kung nang tabo na, importante kabalo kami nga. Correct. Kaya matuwing katuan, kaya ka pulis, di ba perma lang sila? Ha?
Pero ang bali nila ka pulisya, bisan yung nag-refuse silang iparecord, yun padala gyud sila sa ospital. Okay. Kaya kinanglanon gina ma-check ang ila dira base doon nga lagob doon silang hindi makitaan, Oo. no? Amo na ang ano, Amo na yung gusto ng proseso nga ginihimo sa pulista para hindi mas lamigo sa ulihib la. oo, gina nila, no? Ang mga technicalities, actionary, para hindi sila pagbalikan. Kag di mayo to, kaya magaling sir haro mo na sir, gina-anticipate ni namon nga once may makabalo nga media, base lamang koton kami, laway man guro nga wala kami sabat, no? O kuno mo kang gangkas to duak ba eh? Duwa ka ba sa gangkas? Na ano man. Gani ang balabal. Scooter, balabal. Mana gani ano ti pilas mga slight lang ano? Do mga hindi kita nila ma-identify kung minor o kung major injury. Oo. Kaya nag-refuse to put into record after itong napirma na why na nila na-follow up ang medical bulletin. Okay. Kaya Diri ang hospital diri sa provincial? So, diri sa provincial hospital action Erika. Ati, okay. Ati kung sila na lang ako kuan sila, mapabulong sila kung hindi. Gani, ila na ginaya, no? Ang natabo, ariyo gintasa, mayo ng tago PNP, Sir Batos-Batusan, duga sunod gini Cruz Mando ni Sir Juelay. Sino? Okay, nagpadala sa daya sang pat report, gani, Ati, good. Pamati ni Gurong Bago PNP, kito ko batili na Gurong Storyanta. Si Lieutenant Colonel Batos-Batusan? Oo. No? Kasi haro. Okay. Kaya para kuno may basis, bilang aton nga ngalan nga ginalawag. Bayo Mayo gida. Kung namang bago ka pamati. Pamating Bago PNP. Ate, good. Nagabidira sa mga taga-bago, pulis dati mga taga-bago, pulis da mga alerto na kagawin na katulog ya. Gani, why na daya katulog ya? Kabalo ka, kung di katulog to kayo na action na dahil, pagtawag ko ito kasabat. Correct. Gani kiti, alert. Importante ang police station, hindi magtulog pulis da, kag hindi magpanira gate da. Oo, sila na dami, arara sila, dogulog gwardiya, bala, pag tulog mo kita gate, may guard ginadaya nga muna yung ma-welcome sa imo, pag abot sa desto, hindi ka nakatulog, kaya nga, kung katulog ang pulis, itaong dalan mo. O kitaong gida kay do lapad da bilang ground. Pero isa sa tinlo bala nga police station ang bago gid. Basta magbisita si Napolcom RD kundi at least alertos la da. Kay kabalo ka circus aga kakibot na sila kakadto na si RD ng Miranda bala. Okay. Gabisita ba si RD Miranda naligad to, nagulpi na to bisita ya pag bypass nagulpi bisita dito. At yung mayo makaila da nga police station sa likod pag ginada may tinlo bala na maintain kinaragi sila gali kagwaningon nila yung facility nga gina-quarantine nila kung may magabot nga pulis nga bag-o o kung may araam da no bigda nila gina-quarantine dito sa likod o kung may araam na quarantine nga priso lapad tinlo dito sa likod kaya may araam sa likod pag ito subangan nila. Okay. Knowing John Joel Batos-Batusan, pwede nga daan ka. Ano ba sa hipid, no? Hipid, tinlo. Oo, tinlo, aksonere ka. Ang CR da, importante, tinlo man. Tinlo man, naka-CR ko da. Ay, gali. Oo, nabi ako na mag-CR sila, tinlo na dahil CR, ara sa likod. Very good. May nag-maintain sa CR. Tapos, kompleto, may ara dara mga detergent, may ara ano sa kamot. Lagi ko na mo magsulod ka sa CR, gina-offer na nilang CR na nila ya. Ati So, mayo, CR dali sa likod, sir. Di ba? Ang importante Mayo, da, no? tinlo. Gani, tinlo. Diris bakulod, ganito gumatamat man ng ibang station. Matamat siya pa ninlo eh. Matamat pa ninlo, basi ko magsulod si RD na pulko kung mangihi ta. Oo, kami harap yung station na ligad ka doon sir. Tugaling asaw, tadiyaw. Paglibot namon pinakadlaw na do kamayo, do uway na di ka binaw. Tiba na ginadala na sa kwan sa Albatros. Oo, kasi ba gina kung sundol na nila may agapulo paninlihig. May gapaninlo, Mga importante da. Gani po tadi isa gida kung magsulod ka sa may captain. Police Captain Armelin Vargas. Ayawan ka gid daw. Di pangigko dikto. Dapat limpyo gid, no? Sige nanay niya si Armelin bahay niya mahilig niya sa tinlo permi. Gani, dapat na tinluan gid man. Ang police station 1 kanila nga CR dito sa mo tinlo na da. Tinlo di station 1, dapat ang ila pag ida desk dampe. Wag gid kita yang ang dapat ang papel nakaplastar, ang blatter nakaplastar. Very good. Pagsulod mo sa dalom pa lang may sentinel, do guard na doon welcome team mo, pagsaka mo may temperature check, may ara da logbook, and then pagliko mo pa to, no? May ara pagidara action erect nga
may death, tapos aladang lapad nga daan, Oo. bawal ka pang sagbot. Kung Yan. sagbot ka, madisgrasya ka. No? Ang kaya na, Doko systematic mo na sang giho da ni kuan ni Major Major Sarona. Sarona. Oh. Mayo man na kay basta importante, may, actually, may, may organization, kag Yes. system na, Sistema importante da. Yes, no? Ano karong gabi, medyo gulgal umor aton kinangitan pang paang perting ginot. Gani, basta Kung sagwa mura ka lang, lang pang paang ginaw. Manguyab ka gid sa imo ya magwantak gid ka panguyab ko wala ka ulit tekpan lang. Basi ining pamapaang-paang nga panahon, basi dugay mo ulan lao. Gani, actually ti kahapon kaya ko gaduti sa news center ko balita dira sang nga subong galing adlaw init gid man amo tong mga pag-asa. Ang mga pag-asa expect nyo ya buwas paang gid sa init gid ang panahon kay duwa gid nagsala kay na. Dura nga pag ko busog-busog ka ba dugi na tuyo ka. Dumatulogan kay mo dapat hindi kay busog-busog no. Oo. Tapos kung galakad ka sa dalan do pariyo ka ni sa isa ni kalalaki. Okay. Gali sa flex gali makumubuli yo ga iol ginambuli yo. Ikadala ka sa dalan no. Biratay. Okay, ti bago na tapos Miss Universe mong no. Oo. Wala guro ka move on ng isa ni sige pa ni guro ka panumdom sang Miss Universe pageant no. Ano makaksuwa mo na ang pinakauli nga sitwasyon ang update dito. May kang tansiring access pinagbunta dala mismo sa may Abuanan, sa may barangay Abuanan, sa may syudad sang bago makaaksyon sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod. Dito tali karon atong bypass operation yung kata sa station number 7 kag of course ang statement dari sang bahay naman sa mga shipping companies dari sa may Metro Bacolod kag pinapakababalita makaaksyon pa dari sa Japon sa tabi pagbalik report. Sa ato tanan makaaksyon tandaan nga isa sa maraton sa pagtugas rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kit aksyon na John Diaz sa derhabe sitwasyon sa Metro Bacolod. Nagagulugal om korosyon aksyon dyan. Mapaang yapon. Amo ni oras. Diba silang mapaang ni nga panahon. Basi kung dugay-dugay bila ulan noon niya. Ang report ganyan na batian bag-o lang gid ginadulong sa inyo sa kalawa sa D3. Bypass operation. Di patigayon sa police station number 7. Ang report ba ni Action John Diaz
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. May gabi din sa kay nung Bobby Munoz sa Talisay City, kag sa bilog yung pamilya. Nagamonitor sa ton si nung Bobby Munoz. Kag tanan nga Munoz family dira sa syudad sang Talisay. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa barangay Mina, Sipalay City, ga monitor gid. Sa populasyon sa San Enrique, may gabi dira sa mga pumuluyo nato na. Ako nagapamati sa barangay populasyon Banwa sa San Enrique. Ang panamya halin kay Tuto Edwin Coral. Always gid nga nagapaurok-urok. Mga membro sa operation tulong tas force mga taxi driver taga monitor man sa ato no. Salamat gid sa inyo dira nga paurok-urok pamati. Sige, check tala mga report na gikan sa ato sa lima correspondent. Unang report ni Aksyon na Roger Gotib. Report ka natipon niya dito sa siling area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Roger Gotib sa report. Jeremy Gabi, Jerpes Gabin. Yes, aksyon na rin nagkasikan may gabi sa ton mga ka-aksyon, sa ton sila nga mga balita, sa Eric Kikan na dari sa mga norte nga mga in particular meditation at sang kalista. Nagkaroon nga gabi aksyon, Eric. Ga ulan daw ay. Awa, nga paugan sa mga mas mulan kwarta. Para ko Ah, balti ko na lang kwarta. Guro to kay posible gina guro. Panagambal niya, yung klamang gambal di, niya sa ulan. Mani. Hindi niya mani ang ulan. Ang ulan niya ko ni mani. Oo. Niya malakas na to, ulan mani. Di, likot ni kwata sa ako eh. Sakaw kag tanokon ta kag baligya tayo. Para ang mani mangin mani. Lan, no, kay kundi mag-isaya, alam ka ang pronunciation malay na ni Prinsya mo. Ang mani kag ang mani. O, daw mo naman na tunog. Oh, disgrasya gid. Ako na. Oh, ang imo sige na nay kay dugo nag-utod ka ho. Posisyon na may gamay da. Karon masunggod naman ang imo nga mga tagpalamati na nga ginatamya mo permi. Amo gani magamo na basi ko basi man to ses pa na ang money. Kag mangin mani. Oh. Ito kanogon. Na. Importante nga may signal mo. Okay na? Okay na. Ayos. Hanot. Ayos na, balita na to Rex na Eric, maging katuantas ni nga gabi ang Bureau of Fire Protection, Blood Insurance and Cadiz. Oo, may sunog da. Ay, sunog ng isa ka series baso sa talaga biyahe. Ay? Oo, may pasayro siya, gato na to, hindi ko sa katang detalye ko, no? Ay, ngaw. Kung hindi ko katang detalye siya raw, niya kay under investigation officer. Nagkuti ang alam sa driver sa series, hindi man taga-kuha pangalan da. Oo. Kaya niya, ambot ko po, ambot tanong doon yung nagalang-alam. Kasi si Piao. Oo. Ay, si Senior Fire Officer 3 Vic Cordero. Te. Sila niya, ari man siya sir, pero siya amo na biyo po doon, lang kayo makakuha sang detalye. So, way man detalye. O, tiling ko nanong tabo siya karon ang gawa na natin, mag-question mark, kung responder ka mo ko wala, kasi daw hindi ka kasilingan sa balita rin sa inyo, kasi inyo man na area of concern, yung sunog na mo. Oo. So, tingnan nga daw yung lingkungan, hindi ka mo yan ka hatag balita. Tapos naman. Hatag ka detalye, kasi mas pat-report man ka muna.
Kasi daw, niya mo kung pwede na sinusan na mo mga sunog na, tabo na. Sino ng fire chief nila kay si Pasimila sa fire chief bina? Ang gani, di ko na ano nga daw hindi nakatagyan detalye. Sige lang sila sa ispitar nga lang-alang. Dito Go- kay go- investigation pa. Kuya-uya pa sila. Oo. Gani, di man daw mga bagito, mga bito. Kasi kung gulbaan pa guro Gani, pagkakita lang guro sa ako niya. Daw. Nga, sige lang sila. Ako amo na na-investigaran kung ano gin. Pero na ano gin na tabo to how. Actually, nakuha mo na sabi ang pila ka mga detalye kasi sa ilang, alas 5 ko na kahapon, may tawag sa ilang. So, namuna may sunog at series black. They responderan na direct ang sunog na tabo kasi may crossing ipay. Sa siyudad sa Cadiz, hindi siya barangay Kamahog, hindi siyudad sa Cadiz. Okay. Na sa direct kaina, ining garota, Escalante, Tumakulod na. Oo. Alicia Escalante, Tumakulod. Ang driver actually si Juniper Dal. Juniper Dal, ang yung driver. Okay. Pagpapagi ko na nung numero sa series bus. Pero sa report, hindi ba ito total wreck? Sa dalom nag-equal ang kalayo to. Sa dalom, tapos siya naglupok. Ang iya sininga fire ba? Itaya pag-uma nga naglupok. Bago paglupok, tayo mo ito nagwa ang kalayo. Nag-init. Sabi mo na nga mga pasayro niya daw pabaho. Di ba pagka-parking sang driver para i-verify mo ito may kalayo na dalom. Ito mo na nagpasero. So, tinaog ang mga psero, mga bagtigong wilog ng psero. Oo. Pero sa report, wala man sang injury, wala man sang casualty. Now, ang ay nga natabo kapag kasunog sa carriage bus. Okay. Naagapan mo dahil pag-abot nila, pag-abot nila dito, suno sa ilaw ay nagaling mga pasero kasi panaog na puro ang series ka kalayo pa dalom. Ano ito totally damage yun At again, preswita nila pagkatapos niya mga 3 minutes malagali sa namon nga firefight na patay man ang kalayo. Ati Mayo. Pero sa babaw ko na sa series, why magig sa manos, dalaw man lang ang kalayo. Mga pasero damo gid daw. Ang pasero damo gid, do tayo man lang. By 5 kabilog. Amo na yung mapabakurod pa tani guro? Oo, pabakulog pa tani. Galing kasi, balo ko naman ang series, ano man sila mo, ng social distancing mo dyan, pero sulod mo yung zero. Dami man. Oo, para na nagsisagan sa mga dalanon, iban, sinyasan nga, hindi na pwede, pero actually, halog pa. Tingin ko na lang sa unit ang mga pasero to para makabalik sa Bacolod? At again, pasakay ko sa iban nga unit, sige, tawgan ko sa terminal. Okay. Oo, kapagkatapos, ipakantuan ko nga magkasakay pagkantuan sa Bacolod. Importante din ang sa may nahalitan why sa may nalitan, why man sa kasorte, wala mag-injury. Amo to kailangan balsang taga Bureau of Fire, o galing kay Gisaya mag-atag sang ilagit nga detalye ba sila sa spot report. Why ito kilala, kumo ang deputy ba lang si Raniel Basco, bla? Si Raniel, kuan ginasya, ginasya mo na, galang-alang mo ito kurong iba na, base kon magatag lang detalye, base kon mapaso, blas lang. Yan man kung sabagay, hindi mo mas lang baso, kasi kaya gahulat mo na sila man, doon nakagti may mga procedure, mas lang kang ginasunod man mo. May protocol mo dyan po na. Nga dapat, kuan nun man, inang i-follow ka nila aksyonera, kinsidihan tama na. Kinsidihan tama na. So, muna aksyonera ko ang kabahin sa sininga report. Malay nga swerte, Jer? Malay nga swerte, kaya pagkasunog yan, hindi sa terminal, paggawa na sa terminal niya. Gawa natin, ari na sa dalan. Dalan. Naglupok po, maya, buto na, kasi bulog why nagabulog yung series ya gumaya galing kay guro basi kon nagkalayo na to na po sa ginaga ng guma nagluna yung guma motor lupok ay ano kay wala nagbaliskad ano di nga guma ni panguli ko panguna sa
panguna sa panguli. Pangulihi. Sa left kung Kung right. double tire na yan sa left side na yon. Left side ayun. Okay. Kay ang inner yung lang actionary kang inner. Asto nga ina. Ang inner yung lang ko ni double tire na. Oo. Nakita mo na nagko. Di ba si Con Bugoro may nagabaid lang nagbaga lang sa motor so nagigo sa guma kay pagkatapos sa lunay guma to lumupok black sinerikaw. Tuod no. So, posible na mo kung bakit may mga wiring na sa talong na nagkakalayo na ito kung ground dead ba lang. Kaya mo ito kadalagan siya nga nagkakalayo at lupok ang guma. So, ang series yun, naslega gumaya sa kanya kasi kabalot na kadaan niya ang series siya, kanako baliya ka na son, ang ilagi na niya, ang safety kaya ang pasayro mo. Di daw madyagan ko kumparte sa guma nga nipis na dahil hindi ginaguro ya sa series. Kaya kung galikit ko may mga diferensya, mga linya, di ba na monitor sa driver. Kaya kasi may mga open kag pagkatapos na bata ko na no. Okay, hindi nga hapon, nagulan-ulan din. Okay, na nagulan after na rin hapon. So anyway, wala wala sa casualty, wala sa injury. Damage, they unestimated. No? So, sa istorya sa kanya nga taga Bureau of Fire Protection. May isa ka persona nga gintriso kay Uton sa Roger Gutib. Nagubulan ko ng uton sa. Ano tong wanted? Ano tong gintakop tong persona to nung kaso ito, Sir Roger? Oo, may isa ka persona ginakop na tani, simple malaning iya lang nga mapler. Kaya nga violation, mapler bala nang ga open bala mapler. Bugod gahod na. Kaya nakop. Tiga ako na ginakop na. Sige, explain man ito kayo na si Police Lieutenant Colonel Rocky Bishar. Oo. Amo to ay sukat bilala guro kung ano, pero gibuyayaw yan. Ay? Travel room. Buyaya yang chief of police? Gibuyayaw chief of police. Was klan la guro. Siguro, pagkatapos, explicar ang istorya, conversation sila. Okay, pero sa report niya, ang balita si Action Eric, ang natabo, si Police Director na Rocky Bishar, mga na 5:50 na yung siningapon. Oo. May ginakop ang kapulisan sa traffic section kasi may harap lang nga mapler nga kagahod lang. Oo. Ilagat sila niya, kung na Police Sergeant Magharoniglia, kag Police Corporal Peter Jan de la Cruz, kaya sila ning assign sa traffic mo. Tingin nakop kining persona ni Sir Roberto Causing, the third. 49% sila, kaya nga sila Yamaha single motorcycle, open ang mapler. Di magod sina, di violation na siya mo. Actually, ginaibo, sinasa sa kapulisan nga, gina-impound nila na siya, pero kung dalaan mo gani isang daktong utso, ipakakas-ilisan mo, tapos mag-ilisin na ang tambutso nga open mapler, gina-confiscate ng pulis. Correct. Kaya ginapalatayan sa kison, gunamo na blang. Gubon na siya, gubon. Di, amo na inatabo. Karon kahit si Police Lieutenant Colonel Rocky Bishar nag-explicar, ay kinbuyayaw yan. Ay, tite. Yung buyayaw yan, yung despite yung lang ang pagbuyayaw lang. Daw wala pugong-pugong? Daw ay pugong-pugong. Abay ka na so daw ka kongkisya, daw tawag siya daw ka isog yung lang. Ano ko, wala siya mahuyapan, hindi siya. Maayon kayo, wala siya huyapan, kaya huyapan, sige siya smano, Labog Espiritu Santo. Labog Espiritu Santo. Alin nga namin sa parang magitanaw si Police Major Rocky Bishar, Police Lieutenant Colonel yan. Kaya natabo? Kaya natabo, siguro pagkatapos na ginambalan siya, di daw gibuyayaw yan. Pati nagmando si Police Lieutenant Colonel Bishar, arituhon.
arestuhon siya. Pagpresohon? Muna, Arestohon, prisohon, pailan kaso, ibutang ang Pailan ya kaso, motor sa i-impound ng motor ya. Nan, amo nang Wow. matabo ka di karga tanan nga mga violation Angay. sa motor ito. Angay isa lang sala ya, nagdamong sala ya. Nagdamo gi sa layay kagalain pagati ano mo na karon ng kain sa pasensya ka sipog pulis din ano mo na karon kay Murag monaga sa kuno niya, ay, sipo pulis hindi lagi buyayaw ko. Abe, guro, ultimo lang ang piuan mo. Tiyo, kiti kaupin pa na kay Lieutenant Colonel Akitiyan. Oo. Sino sa payag maninanday Police Staff Sergeant Mark Caronilla nga iya violation kami ang City Ordinance Manang number 17-2017 ini ang open muffler nga ordinansa ba nga dapat pang dakpon ini kasi hatag sa natawag nga noisan so kung dahot sa bilog nga kadis labi na kong kagabihon. So, tungkol siya ati na pagpasay na priso pa siya, instead nga hindi siya tayo mapriso, nga lang tayo motor nga dalaan niya lang siyang kwan. Ayo. Dalaan niya tayo sinerek sa nga tambotso ka pagkatapos kuhaon. Bahay naman gina-question kung may lisensya, kung wala, importante ang tambotso. Kaya muna, sinerek ang natabo. Pila ka ng penalty sa kadis na kung mapler? Ate, actually, kung... Gamay mo lang, no? Gamay, kaya daw ang Balmiro nila nga offense yan mula na ilisa lang ang mapler. Okay. Pero, halimbawa na nakpan ka na kay Dason, ang mapler mo, giligin ko mo naman sa silencer. Oo. After 500 ka na, third offense na 1,000. Dason ang second offense, 500. Okay. Ang third offense na 1,000. Dason ang fourth na mabayag ka na 2,000. Dason may priso pa. Daw siya na si Mana. Alam mo, daw nang base sa ordinansa sa Nerek. So, muna natabo. At yato to siya yung hindi siya kasaho. Sa open muffler lang. Gusto niya mo binayaway pa sa poresa. At sipa poresa. At siya sila nga na... Kwa igit premyo ya? Di na kwa. Gaya sila wala may gin... Kwa gitsa may gin baton. Gitsa sa Nerek ka mayo-mayo. Kaya pagkatapos yun, sipupulit nila ito, bawa. Kasi manang nga inusol. Kablasang, sino de? Paglupo. Ano nga? Hindi ka tunog. Ayo. May mga tao, ginaman nga mo na yan mo. Oo, di mga itong pasensya, huwag yung madula sa imo. May sala ka. Sala, siyempre kay sala mo, dapat may pakasensya. Signal mo? Ang signal mo. Tapos sala kay basi karon dula ka naman. Rana. Lugang na ito ng balita sa Nereka. Katapusan nga balita, isa ka improvised shotgun ang voluntary surrender na mga alas 3 at mga siligid na mga hapon, Mayo 17, ang isa ka improvised shotgun surrender sa isa ka concerned citizen na si Ronald Canoy Romasa o Consural Canoy Romo 29 meses sa gitna ka dili siya soltero residente sa Barangay Mabini sa siyudad sa Cadiz sa report na iya nga gindala ang isa ka improvised shotgun o control pack kagin turnover kay Police Sergeant John Rimata ang ining nga improvised gun o console pack wala naman na isang bala pero tekabahin inigyapon sa inibalang tokan kontra ginadilian nga pusil nga programa sang kapulisan. Yes. So ito siya again voluntary surrender so wala sa kaso that's why nga nag-encourage ng sa mga kapulisan nga
kung mag-surrender kita sa aton mga armas na delikado para sa aton, dati kung naman pa ta, wala iya sa kaso nga tubangon, pero kung sa pinakadlaw manakpan ka may armas, kaya binakon ka pa mga baniro, kabulan kay reporters kay Ingon, baka isuan ka sa search warrant, pala mong masugin, ginasanan. Correct. So, wala mag-inisa na ito na recording nga again, turnover lang bilang sa safe keeping. So, kung again, turnover na para i-surrender yung voluntary. Kami na ito na report, balita nga informasyon sa sabi ko talaga po na nato sila nga guwapa ka idol ka kapitan, si Kapitan Madeline Diaz. Ako mataan sa kay Mr. Jonathan Diaz, kay Tutugyo Lelibas ko, pamatay sa aton si Amigo Green Javier na naman sa may syudad sa Cadiz, kay Mr. Jose Diaz, muli sa barangay Kaduaan. Total big po hinulan, okay na siya. Ay, good. Kagawa na siya? Yung tayo na lagin, gamay na lagin nga, timpo sa additional nga mga inadlaw-bla. Ate, good. Basically nga, grabe ang iyang paghalong sa protocol. Ang tanan, kaya pa niya, ang teatro, maraman. Teatro, grabe nga, pag-abot ng timpo, mapangkata. O, may aran di sa amon diyo, o giri nagpakasal na self-fisher. Ang bridesmaid, yung reactionary, nag-positive, gala, ay nag-ito pa masya. Kasi medyo, ang natabo nga pa, bridesmaid, yung importante, mamla, di niya daw, okay lang, nag-attend na si Japon para matay ng kasal. So, nag-lain, matyan siya, nagpakonsulta, karoon, gin-swab, positive. So, gin-swab, ang gin-kasal, reactionary, kita kakadis, duwagin niya bagong kasal. Positive ang ilang mga paritasyon positive just pito tanan sila ang iban contact tracing pa ginaswab pa sa buhay pa sa result so amo na actioneric nga mas mayo gid man ang teatro pero konsepto to albeit pa inulan pa niya grabe nga halong ta pero tenon ta pero muna no ang tanan na malapuwasan manaton. Kamu na may mga perwisyon na ginaksinaric dulot ang COVID-19, no? Pagdahina ang immune system, delikado din. So, total big po inulan. Congratulations sa iyang pag-graduate. Graduate siya. No? Kaya, okay na, no? Ginatabihan naman, maigay po natin na hindi ko na may magubat kasi Nico William Reyes siya pamati magkaton. Paris George kaya at Ma'am Jane at agad pamati man na. Amo na tumatulong ka balita kagi informasyon direkta sa may syudad sa California kamay sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutenberg report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon na Radyo Ligotig live report gikan dira sa may Northern Negros. Nagabidira kay Toto Ayan Jervin Infante Bunda. Kag bilog nga pamilya ga monitor sa kag nagapulo panilag man kuno. Wow, daw pulis ba? Si Sammy Roger Awingda, may gabigid, kakainday Serena Grande. Gapa urok-urokit. Ang report ni Aksyon Roger Gotib, giradulong sinyo sa kalawansang DTX 500 capsule. Sa imo sila nga pag-exercise, hindi makalipat ka magdito.
Festival, Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Festival, Villamor sa report. Line number 3, first, may gabi, please come in. Mayong gabi action Eric kaga sa aton man nga mga suki nga nagapaurok-urok iya sa pagmonitor kag pamati sa Action Night Patrol kaga sa aton nga mga kopdanan dira nga mga amigo no nga naga-monitor gid sa sini nga mga tinion Action Eric. So ang Lacarlota City nagapahibalo sa mga tanan nga mga hatagan sang first dose sang Sinovac vaccine sang bulan iya sang Abril 20 kag Abril 22 Action Eric nga ini silang gintagaan sang vaccine sang Sinovac sa tong na ginlawag naton nga nagligad nga mga binulan no Abril 20 kag Abril 22 ginapahibalo kag sa tanan nga magpadulong iya Action Eric sa covered court sa nga Villa Caridad sa Wibis nga adlaw Mayo 20 para naman sa second dose nga vaccination nga igahatag sa ila sa tong mga nagbaton sang first dose sumugod ini alas 8 sang aga sang Mayo 20 2021 Action Eric. So ginapahibalo sang aton nga panguluhan sang syudad sang Lacarlota ilabi na gid sa kay Doktora Erwina Francis Salanduni head sang City Health Office no nagapahibalo man sa Facebook account sang Mayla Lacarlota Action Eric. So kasubong man sang COVID vaccination sang mga senior citizen Action Eric. So ginapanawagan man kag ginapahibalo nga padayon ang paghatag sang baksin sa aton nga mga senior citizen nga mga kauturan sa Martes iya nga adlaw ukon buwas nga adlaw Action Eric halin ini iya sa alas 8 sang aga kag digtuman sa Villa Caridad covered court. So ginapahibalo sa aton nga mga kauturan nga senior citizen ginapahibalo man sang aton panguluhan diri sa syudad sang Lacarlota labi na gid sa City Health Office ang aton nga senior citizen nga magapadulong didto sa Villa Caridad covered court Action Eric kag ini siya tigayon sang vaccination alin alas 8 sang aga no kag ini siya ginapagasuggdan naman ini sang vaccination sang E3 priority group nga mga sunod alauna sang hapon sa nambit man nga pitsa Mayo 18. So may ari ni siya gali nga pagasundan sang E3 priority nga mga gahatag sang vaccination sa mga pareho nga mga lugar Action Eric no kag diri sa 14 ka mga barangay no diri no ginapahibalo nga ang aton nga mga senior citizen magakadto didto kag immunize kag ini siya ginapaidalom sa E3 priority group nga ang mga individual nga may mga comorbidities no pareho sang chronic kidney disease, chronic respiratory disease, kag infection, cardiovascular disease, diabetes, stroke, kag cancer, chronic liver disease, kag iban pa nga mga enumerate sang DOH memorandum number 21-157 kag 21-0175. So ini sila nga mga may ara nga ginabatyag. So ara man ang aton nga mga DOH nga assist ini sila no sa mga may ginabatyag sa ikayong lawas nga gusto nga mag pabaksin Action Eric didto sa gihapon sa covered court sa Villa Caridad
nga designar sang aton local government sang siyudad sang La Carlota bilang ini sang COVID-19 vaccination facilities action, Eric. So paibalo kag ginaagdaang mga aton nga mga katigulangan nga magpadulong didto kag magpabaksin kag subong man sang magabaton sang second dose nga vaccination sang Sinovac action, Eric, no. Ang senior citizen sa hapon kag masundan ini sa aga amo ang pagbakuna man sang nagabaton sang second dose action, Eric. So kabayan naman iya action, Eric, sa police station sang La Carlota sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe sa diin so padayon sa gihapon ang ilang pagkandak sang security vicinity sang siyudad sang La Carlota ilabi na gid sa oras sang curfew sa gihapon. So ang aton kapulisan kagina naglibot kita sa hapon ara ang aton nga mga pulis sa mga dalanon nga naga-rubing sa palibot sang siyudad kay mga alas 5 sa hapon sarado na ang tagsa ka mga baligyan sa siyudad sang La Carlota. So malinong so ang aton nga mga pulis naga-rubing tub ini magabot ang aga no ginadesignate gid sang aton nga chief of police nga si Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe agud to nga ma-minimize ang krimen kag ang sulod sang mga malain nga elemento sang aton nga mga kauturan action, Eric. So ang siyudad sang La Carlota no irepebelo sa gihapon ang pumuluyo nga pag-abot alas 8 hasta alas 4 sang taagahon may ara sa gihapon nga curfew sa palibot sa siyudad sang La Carlota. At padayon man sa gihapon ang community pantry sang aton katapo sang siyudad sang La Carlota PNP sa mga nagahatag man sang pumuluyo naton nga may mga sulusubra so nagadonar sila kag ginapangsyon man sa atong pulis ang paghatag man sang community pantry sa tagsa ka mga pumuluyo nga pigado nga hindi makasara ang pagbakal sang ila kinahanglanon sa mga adlaw nga tanan. So padayon ang aton nga kapulisan sa paghimo sang pagbulig sa pumuluyo sa siyudad sang La Carlota action, Eric. So mo ini ang aton impormasyon kag nakuha sa aton area of responsibility bahin diri sa siyudad sang La Carlota action, Eric. So ginakamyaw lang naton antes kita magtakop mga nagapurok-urok man sa pagpamati sa Action Night Patrol si Honorable Kapitan Chad Feria kag Kagawad Jupred Sapanta kag Honorable Don Israel Embultorio sang siyudad sang La Carlota. Araman gapurok-urok man si Kapitan Anabel Bermudo sang siyudad sang La Carlota sa barangay 3 sa siyudad sang La Carlota. Amo ini ang aton nga mga balita nga nakuha sa aton area of responsibility ang inyo ka-action per survival for una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kita Action per Survival More Live Report kigam sa Central Negros. Magabalik ang inyo sa Liberaturan when we come back. Balik ka report action dyan. Pagkatapos lang sa ito na importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginabalot na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon
radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa servisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan Responsable at ang balita Padayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa ato lagat this time, i-check ta si Aksyon si Aksyon John Diaz, naka-standby sa number 3. Sa report, Aksyon John, please standby. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! John, sa report, please come up. Arestado aksyon na rin duha ka mga lalaki sa bypass operation ng Parigayon sa Police Station number 7 sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Syudad ng Bacolod. Ang mga nadakpa naging kilalanan dahil Marciano Martinez alias Marzun, 37 anyos, kag Jake Ibon Bantilon, 28 ang edad. Lun sa residente sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Station 7 Commander, Police Captain Elmer Bonilla, sinima naman ang ilagi patigay nga surveillance batong sa subject kasi Martinez. Antes naman siya nga nadakpan. Dugang pa ni Bonilla na recover sa bypass operation ng 7 gramos na ginasuspetsuan shabu nga nagabili isang 47,000 pesos. May nakuha man dito ang kahita kag ang kwarta. Kagip ng 500 pesos nga muni ang bypass money kag ang 903 pesos nga proceeds o kung ginapatiyan binta sa pagbaligya sa illegal nga droga aksyon na Erika. Iling duha ka mga redakpan ang lunsag ginakabig bilang state level individual sa aton nga mga otoridad bangod nga tinapanugan naman sila mahimo sa intelligence report sa aton nga mga kapulisan antis maman nadakpan. Sila karon ang preso dira sa custodial facility sa station number 7 kag natala na pasakan sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya kag pagupot sang illegal nga droga. Balik nagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo! Good night, ka. Salamat kina Aksyon John Diaz kapag-usaga papalagat sa Aksyon Night Patrol program sa Lunes edisyon. Magatakop initi parolyo balik ini buwas. Atong sila nga mapatrol unit reporters in action nga napalagat kami sa Aksyon John Diaz. Aksyon Percival Binamor, Roger Gutiv. Aksyon Papang Nixon Tao, mga tunga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. New Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer, Henry Spurgar Backup, Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Sir Elway Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Talong, Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer, Edward Barico, back-to-back kay Security Guard, Rene Cordova. Sa kalas sa Station Manager, Action Rona Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, inyong lagad ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Tugtog, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, isiling adios, amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat, natin magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!